dugay kay kahina gid sang kalaban, no? Online sa firing line. Pero diri kita anay ho kay kaina sang program naton man sa kaga sa action hotline. Na-interview ko si Kong Greg, no? Although may official statement siya kapon pa nagwa, pero kaina mismo na sugilan nun ta siya sa action hotline kag dito nag-explikar sa maging batyag yaman kag ang iya sini nga statement pag-expound, no, kun nga ang panindugan niya ti sila nga wala way mo kuya na batyagan for me way mo kasi ginimo nga daw ma-consider as political deception. Pero aring latest kundi siling ni Mayor Bing siya respetuhon kuya kung may ang relasyon sa mga grupo progreso daan nga para sa mong grupo kapin pagig kumay sige sila yung kung ang ilang relasyon kay Congressman Greg sa kadugayon ng inuptanay nila tiyo alangan mo na karon diktahan man ginarespeto ina kuno ni Mayor Bing nawari sa aton nga linya si Councilor Ramos kay ti kabalo kita si Councilor Dindo daw kadugay na gid man inuptanay nila ni Kong Greg Online sa firing line. Councilor may gabi si mo attorney. Action Art, may gabi sa imo, no? Kag sa tanan ng tagpanamati sa imong programa. Good evening sa inyo. Sir, i-confirm ko lang, number one, kundi nagambal si Mayor Bing, ginarespeto yaman niya ang mga personal nga attachment kag relasyon sa mga member sa Grupo Progreso kay Kong Greg. I understand, ikaw isa sa malapit kay Kong Greg. Ano matabo sini kay sining eleksyon ti bukas ng Grupo Progreso sa pagbaton sa lain kuno nga kandidato? Actually, Action Art, no? Sa pagkabati ko ng statement ni Mayor Bing, though na-happy man kita, no? At least naging gaan man kita ligwa ni Mayor Bing na magpili sa aton nga congressman, no? Kay ti grabe man ang respeto naton kay Mayor Bing. At kung ano ang mga preferences, pina-consider man na nato, no? But during that time na nag-inistoryanay kami, yung pagwa ko man Action Art ang ako ng sentimento, sa ang pagdanay man namo, no? Ni Congressman Greg. In fact, kung naari man ko sa Grupo Progreso Subong, nagadalagan, despite sa mga invitation sa akon sa piyak ng grupo, tuwag yung ginavalue ko ang relationship, no? Namon ni Mayor Bing, kag tugay, no? Nung nagkonsihal ko, nagkagawad ko, nagbarangay captain, upod na kami ni Mayor Bing, no? So, hindi ba ko gusto nga magubain ang relasyon tungkol lang sa politika. Same way, nga hindi ba ko gusto maguba ang among relasyon nga doon ni Congressman Greg tungkol lang sa politika, no? So, ako pagkabati ko sa statement ni Mayor Bing, ako lang nakita ang personality ni Mayor na at least hindi siya diktador, no? Kag ginagaan niya man kami sang leeway na magpili man sa among preferences Okay. sa congressman. So, in other words, si Councilor Ramos siya, no matter what will happen sa uli, kung sino man, kung may aragin man, no, sang i-adapt o kung suportahan ng Grupo Progreso, pero ikaw yung personally, may ara ka preference for congressman. Nung Action Art, no ho, ay sa akin relay ko man na kay Mayor Bing, kay bala mo si Congressman Greg, isa mo ko di katao nga instrumental kung naaras sa Grupo Progreso. During that time nga pagdaog ni Mayor Bing, 3 lang gid kami ang konsyal ang nagasuporta kay Mayor Bing. So kabudlay ni Mayor, i-push ang iyang mga programa, mga proyekto ya, tungkol nga wala sa sang suporta sa ganyang panunsod. So siya ni, si Congressman Greg, si Victor Espino, sa piyak ni sila mo. Ako gini ang nag-inganyo sila nga mag-upod kay Mayor Bing ka magsuporta. So eventually nag-upod di sila sa amon kag even up to the last election para man sila nga duwa, no? Kag nang hindi man lang nga nagwabi si Councilor Espino kag si Congressman Greg naging neutral sa sininga eleksyon, no? Pero sa ako na just the same, no, binabalyo ko man ang relationship namon kag si Congressman Greg, no, nakita ko wala kung ano yung hatag sang importansya sa sports. Di ako sportsman man ko. In fact, ako ang iyang tournament organizer sa pila ka tuig sa Greg Gasataya Basketball Cup, no, or Basketball League. So amo na kami ninupdanay Action Art. I see. So anyway, at least klaro no, kabalog ko may mga kasugpon pa ni di ang gwa siya nagali kung may aragin man ma-adapt sila sa uli atong mga ambal nga kinanglan to the line kita mo gining suportante magwa sini may makambang giningali ang suportahan kun ina may lain niya nga preference ng iban. So far, Action Art, no, ang ako nabatian kay Mayor, nado bilang gingkatay siya na
ang relationship ni Kong Greg sa Grupo Progreso, no? But wala man siya may gin-announce kung may ara kami suportahan nga Okay. congressman sa ini nga eleksyon. Pero I was able to make it known to the good mayor kung ano ang relasyon man namon ni Congressman Greg kag kung gaan ligwa kag hopefully nang sa statement ni Mayor Bing nang makasuporta kami freely kay Congressman Greg Oceanart. Sige. Anyway, sugpulan ko lang ni in some other time, Councilor, salamat sa time mo karon ng gabi. Thank you man si mo Oceanart no kag usapan mga tagpanamati mayong gabi sa luwat. Action firing line. Kasi una yung campaign na, alimbawa, kung mga councilors, 12, vice mayor, ika-13, 14 ang mayor, ika-5, ika-15 ang congressman, kundi 15-0. Pero magamunay kay kumuway na sila congressman subong, ibanan nyo tay, di kung may suportahan nila inang karunti, nanungguas na, hindi na ma-zero No? May ala ginayasang makasulod ko na muna. Action firing But line. anyway, that is dynamic of politics Sugpunan ko lang ni, kay ipit kitiyempo ko, alas 8:33. Object.